antimicrobial property. Kagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid ako nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. O si Juni taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, 6:09 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Miyerkules, Setyembre 10, 2025. Makanay ang panahon sa syudad sang Iloilo, 24 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Live mabatian kita sa K5 News FM Iloilo kag sa mga relay station. Makita sa Facebook kag sa TikTok. Sa tanan nga nagaupod sa sining oras. A blessed Wednesday morning to all. Ini ang aton pagbalita. Sa karon nga aga, kaupo ninyo Ted Aujero Francia. Sa headlines, kinatulong sang DTX 500. DTX 500 with ampalaya leaves kag D-Sugard, sugarcane extract. Tapnaon ang diabetes kag hypertension kag cancer. Magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500, the superior antioxidants. Top story of the day. Top story of the day. Senador Jinggoy Estrada kag Senador Joel Villanueva mabaskog nga ginpanginuwala ang kangtanan sa anomalya sa flood control projects. Engineer Bryce Hernandez ginhangkat nga magpa-lie detector test. Sa balita lokal, anay Iloilo City Mayor Jerry Perez Treñas ginako nga siya ang founder sang controversial nga Uswag Ilonggo Party List kag ginatudlo
tudlo ng ngunyadi sa pondo sang gobyerno. Durugista sa Balasan nadakpan samtang sa Haniway Iloilo lalaki gindalasa sang van patay. Sa balita regional sa Capiz, minilyon ka pesos kabili sang illicit cigarettes nakuha sa Rojas City. Sa K5 Network News, peke nga doktor arestado sa syudad sang Olongapo. Balita national, paldo nga kwarta, normal sa opisina sang DPWH, suno kay Engineer Bryce Hernandez. Congressman Zaldico gindinay nga may 13 billion pesos insertions sa national budget subong tuig. Balita international sa Mexico, train kag bus nagbunggoanay, madamo nga mga pasahero patay. Balita sa negosyo, Pilipinas plano nga mag-export sa Taiwan. Balita sa inampang World Tennis Ranking ni Pinay tennis star Alexandra Iyala nagsaka. Balitang entertainment, Michael V. impersonate si Sara Diskaya. Sa balitang extra special, mga babayi sa Turkey nagapaopera agod nga magputot para dako ang tsansa nga makapamana. Hindi neguro sa size Ma'am Annalyn Pani sa Gravante, ano? Pastor Bobby Riman na mamimi kung basihan nga makapamana ka o kung hindi. Ipinyan sa imong nga karakter. Kaya beauty is in the eyes of a beholder. Gerald Burgos tanan gonan. Sir Rainier Sonsa dira sa Balabaguharo himos na sir. Kaya si Tamol na magpangape DTX sa coffee mix. Sa imo nga pagpamahaw dugay-dugay dira sa 6th floor Blasang Capitol sir. Ipadalon doon ang healthy nga kape DTX Premium Coffee. Ma'am de Freda Sarmiento, Ma'am Remia Panes, Pastor Rodney Syunad, kag pamilya ka Bakas dira sa Puntok Lemery Iloilo. Ma'am Ningning Ilumba Sir Bemboy, Ma'am Rica Domingo Kisto, Ma'am Dorothy Bacalangco, Ma'am Marlene Itigera, mga pena DTX Coffee Mix. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Gintawag ni Senador Jinggoy Estrada si Engineer Bryce Hernandez nga butigon kag ginapanindugan nga hindi niya ini kilala kag wala sila nakaagi kit anay. Suno sa senador wala siya nakahibalo kung ano ang tuyo ni Hernandez sa pagdalahig sa iya sa issue sa pagbaton sa milyon ka pesos halin sa mga kontraktor sa piya ka bahin. Gitawag naman nga demolition job ni Senador Joel Villanueva ang pagulamid sa iya pangalan. Sa din ginaligar nagabaton ini sang kickback. Suno kay Villanueva nga hindi sini sarang talikdan ang iya prinsipyo kag hindi man sini masarangan nga higkuan ang pangalan nga ginhatag sang iya mga ginikanan. Angot sini magapakighambal naman sa Estrada sa iya mga abogado sa pagpasaka sang kaso batok kay Bryce Hernandez. Si Senador Jinggoy Estrada. Unang-una, hindi ko palagpasin ang isugutin ng mga malisyoso, tahasang kasinungalingan at walang pasaya mga akusasyon sa akin ni Bryce Hernandez. Hindi ako papayag na makaladkad ang aking pangalan sa mga pahayag na katang-isip at gawa-gawang salaysay. I have participated diligently and consistently in the Senate investigation because like everyone, I want the truth to come out and weed out corruption in the government. And I am confident that I have not committed any illegal act. If Mr. Hernandez truly stands by his allegations, I challenge him right now to take a lie detector test with me. Let us settle this once and for all and show the public who is telling the truth. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Las 6:10 sa aga, Philippine Standard Time sa detalye sang mga balita lokal.
Ang balita ginadulong sang D3 Bio kag DTX 500. Ginako ni Anay Iloilo City Mayor Jerry Perez Treñas nga siya ang founder sa Uswag Ilonggo Party List. Suno sa nay alkalde, gintukod niya ini nga party list kaupo ng iban pa nga mga opisyal sa Riyon 6. Apang inklaro ni Treñas nga hindi siya kabahin sa officers sang Uswag Party List. Ginpahayag pa niya nga ang iya bata nga si Mayor Raisa Treñas Chu ang anay second nominee sang Uswag Ilonggo sang tuig 2022. Samtang gitpabutsag man sini nga wala man ini naghatag sang CONA o kon Certificate of Nomination and Acceptance sang eleksyon. Naibaluan nga subong 2025 elections ginendorso ni Anay Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag sang Team Uswag ang Uswag Ilonggo Party List nga sa karon controversial sa ginapayag pagkamol ni Congressman Jojo Ang sa milyon ka pesos. Samto sa statement ni Engineer Abelardo Calalo, ang district engineer sa Batangas, kag sa statement ni Pacifico Discaya. Alas 6:08 sa aga, oras ginadulong sang DTX Coffee Mix. Plano nga tun-an ni Iloilo 4th District Board Member Rolando Rolly Biacadistura, Chairman sa Committee on Infrastructure sang Provincial Board, ang angot sa river basins sa probinsya sang Iloilo. Ining kasunod sang nagapadayon nga mainit nga diskusyon sa flood control projects sang gobyerno. Suno kay Board Member Distura, iya nakita ang proyekto sa Bantod Fabrika, Dumangas nga wala pa malabutan sang isa ka tuig ang flood control project. Apang na guba na, dugang pa nga ang barangay Bantod Fabrika, Makina, Balod, Balabag, Kakumpayan, Dumangas, ang mga flood-prone areas bangod hamtang ini sa downstream sa Halao River Basin. Rason nga na-up ang flood control nga hamtang sa barangay Bantod Fabrika, Dumangas. Angot rin luyag ni Distura nga magpasar sang resolusyon nga tun-an ang mga river basins. Kaupod ang River Basin Coordination Office, Department of Public Works and Highways, sa DPWH, kaag Department of Environment and Natural Resources, ukon DENR. Las 6:09 sa aga, oras ginadulong sang ascorbic acid Mighty C. Siyudad sang Iloilo, hindi na safe. Suno kay Vice Mayor Lady Julie Grace Baronda matapos ang posibleng pagsabotahe sa Legislative Building. Jenny Kaoyonan sa report. Ginakaalarma ni Iloilo City Vice Mayor Love Baronda ang natabo nga posible pagpangsabotahe sa Legislative Building matapos nga may nag-leak sa 7th floor sa among nga building nga gintunaan sa pagrustak sang porsyon sang kisame sang 6th floor sa opisina sang SP Secretariat ug SP Archives. Suno kay Baronda nga hindi na safe ang Iloilo City bangod sa mga rambol, asod-asod nga hitabo kag sa karon mayara na sang pagpangsabotahe sa Legislative Building. Naibaloan na kahapon ginpahayag ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga nagwa sa ginpatigayon nga investigasyon nga posible ginsabotahe bangod daw kaangay nga ginhungod nga lusbotan ang hose sa konektado sa gripo sa pantry sa 7th floor. Something is for sure kung ang gin-statement din ni Mayor Raisa nga may aras ng sabotahe, it's very alarming because siyempre, ang gakalatabo galing nga rambol, ang sunod-sunod nga mga nga kinatabo sa syudad, kag hasta subong ang atong legislative building. It only means nga hindi nagali safe ang atong syudad kaya ginasabotahe na mismo ang City Hall kag ang legislative building. Vice Mayor Love Baronda nga nakahanda ini nga mag-cooperate sa anuman nga investigation tungkol sa Legislative Building. Report na gikan sa Iloilo City inis nga K5 at Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita. 21 sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang klinika DTX 500. Ginpasalig ni Iloilo City Mayor Isa Maria Lourdes Treñas Chu nga isolated case lang ang natabo nga leakage sa 7th floor sang Legislative Building sining karon lang. Hapang sunod sa alkalde, ginaseryoso nila ang kaso sa posibleng pagsabotahe nga natabo. Bangod sinigin pahayag sa alkalde nga nagpadugang na inisang security personnel nga magabantay sa building amuman ang access ka coverage sang closed circuit television sa lugar. Lukang pasang official, ginpalapot naman sini sa National Bureau of Investigation ang kaso sa dugang nga investigation. Ginpahayag sang alkalde nga ginapasiguro sini ang safety sang tanan nga empleyado sang Iloilo City Government.
Las 6:22 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Sa imong nga pagpaligo sa sining oras, manghabon, DTX Beauty Soap. Tiga President sang Iloilo Province, Amalia Dibuque, napilian bilang treasurer sang National Movement of Young Legislators Western Visayas. K5 Alex sa report. Napilian bilang bago nga treasurer sang National Movement of Young Legislators o kon NMYL Region 6 sa Liga ng mga Barangay o kon LNB Iloilo Province President Amalia Victoria Dibuque. Suno kay Dibuque, nagapasalamat ini sa iya mga kasubong nga leader sa pagsalig nga ginhatag sa iya kag sa oportunidad nga makaserbe sa among nga posisyon. Dugang pa niya, luyag niya nga tingob nga magatrabaho ang tanan nga mga opisyales, ilabi na nga tanan sila ang gusto sang transparent kag mabinuligon nga pagdumala sa diin nagabase lang sa integridad. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 6:23 na sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Mighty C Syrup for Kids. Mighty C Syrup for Kids. Nagapanawagan ang National Union of Students in the Philippines sa NUSP Panay chapter nga suportaran sa baylo nga dulaon ang sangyang kabataan akon SK kasunod sang ginaduso ni Department of the Interior and Local Government Secretary Juanito Victor Rimulya. Suno kay Matt Gonzaga, Regional Coordinator sang among nga grupo, magitan sa pila ka activities sang komunidad nga active nga nagapasakop ang mga pamatanon bagi sa mga programa sang SK. Dugang pa ni Gonzaga, dapat nga hatagan kuntani sang authority ang SK officials nga si Prado sa gahom sang barangay officials agod ila matigayon ang luyag nga mga programa sa barangay. Mayar man sang room for improvement ay kahangtanan sa mga pahayag nga iban sa mga SK officials ang non-functional o kung wala nag-obra sang ilang mga trabaho. Si Matt Gonzaga. Hindi dapat natin pag-abolish ang SKs. Dapat i-encourage pagid natin ang youth participation. In fact, no, dapat i-enforce na gid natin ang implementing rules and regulations sa SK Empowerment Act. No, batas na inasubong, layin na ina. Kag ipa-strengthen gid natin ang aton SK kag youth involvement. Kag if may something makitang i-abolish, I think that should be the political dynasty. Alas 6:24 sa aga, oras dulong sang pre-bio coffee, ang healthy nga kape, mananam. PNP Western Visayas wala pa sang na-monitor nga floating shabu. K5 Karen sa report. Wala sa may na-monitor ang Police Regional Office 6 o kon PRO6 nga floating shabu. Suno kay Regional Director Brigadier General Josefino Ligan nga hindi kaangay sa iban nga lugar sa pungsod Pilipinas, wala sila sa may na-monitor nga floating shabu o kon mga shabu nga ginabagsak sa kadagatan nga sakop sang Western Visayas. Naibaluan nga ginabagsak ang shabu sa tunga lawod sa diin may nagakuha diri kag dalon pasulod sa rehiyon sa East. Dugang paniligan nga hugot ang ila koordinasyon sa mga bantay dagat agod masiguro nga wala sa may makalusot nga kontrabando. Kasi nga, naririnig natin sa mga balita na mostly yung drugs is pinapatapon sa dagat, doon na-recover. I'm glad to report that we haven't had that incident here. So, constant coordination, lalo na dun sa LGU ng ating mga, lalo na dun sa mga bantay dagat ng ating mga LGU. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX 500. Napulo kadlaw nga suspension ang gindagdag sang Iloilo City Government sa personnel nga nakuhaan sa video nga nagapanigarilyo samtang on duty. Ini ang gin-confirm ni Iloilo City Anti-Smoking Task Force Head Iniego Garingalao. So kay Garingalao, matapos nakita ang video, gagin-post sang K5 News FM Iloilo. Galayon sila nga naghimo sang investigation agud matumod ang personnel. Katapo sang Iloilo City Anti-Squatting and Illegal Structure Ordinance ang natungdan. Magluwas ang suspension, ginpabayad sang multa ng 1,500 pesos ang personnel sa idalom sa anti-smoking ordinance bilang first offense. Ginapahanumdom naman sa natungdan nga hugot nga ginadumilian ang pagpanigarilyo sa mga pampubliko nga lugar sa syudad sang Iloilo.
Las 6:27 sa aga, oras kinatulong sa Extend Food Supplement for Men. Nagapaandam ang Land Transportation Office sa LTO Region 6 nga mahimo ma-impound kag may nagakaigo nga penalty ang pag-operate sa kolorom nga mga salakyan sa Western Visayas. Suno kay LTO Region 6 Regional Director Attorney Gaudioso Idospan II, wala nila ginatolerate ang kolorom public transport bangod madamo sang risgo diri. Dugang pa ni Attorney Hidospan, mayara sang legal consequences nga nagahulat sa mga driver kag operators sang kolorom nga salakyan, lakip ng van, taxi kag iban pa. Nahibaluan nga may nadakpan nga nag-operate sang kolorom nga van sa Antique kag mayar aman sang taxi nga nagapamasahero padulong sa Dumangas Port bisan wala sang nagakaigo nga dokumento. Alas 6:28 sa aga sa Haniway, Iloilo. Motosiklo na bunggoan sang van. Driver patay. Yari ang report. Isa ka amay nga ganahulat pa kunta ni isang iya mga kabataan nga magpauli ang ginbawian sang kabuhi matapos nga nabungguan sang isa ka van sa riin ginapayag nga napiyungan ang driver bangod sa kakapoy sa banwa sang Haniway. Ginbawian sang kabuhi ang kolektor nga nagakayo sang raincoat sa tupad sang iya motorsiklo sa igad sang dalan matapos nabungguan sang van sa barangay sa Warag, Haniway, Iloilo, launa 45 sang hapon, Setyembre 9. Ang biktima ang ginkilala sa kay alias Erwin, 35 anyos nga residente sang PD Monfort South, Ginsampanan, Dumangas, Iloilo. Samtang ang driver naman sang van amo si alias John, 38 anyos nga residente naman sang barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City. Suro pa kay Police Captain Marlon Perez, ang hepe sang Haniway Municipal Police Station, ginpahayag sini nga makadali ang kuntani ang pagpark sang biktima sang motorsiklo sini sa igad sang dalan, agud nga magkayo sang raincoat bangod manog tupa ang ulan. Dugang pa niya, ginako naman sang driver sang van nga napiyongan ini bangod sa kakapoy, rason nga nabungguan sini ang kolektor. Nakaangko naman sang head injury ang biktima, sa rin gindala pa sa ospital, apang gindeklarar nga dead on arrival kun DOA. Sa karon ginahulat pa ang desisyon sang pamilya sang biktima kun bala magapasaka sang kaso. Report nagikan sa probinsya sang Iloilo, ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Alas 6:30 na sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang D3 Bayo. Sa Haro, syudad sang Iloilo, karton, nasalaan nga may bomba, mga residente nagkinaran-karan. Yari ang report. Taban nga diskumpiyado sa gingkawat nga parsel tungod karton ng unod. Kawatan ginbilin ng parsel sa Guasang Balay. Mga residente, gindudahan ang parsel nga mayara sang bomba sa distrito sang Haro. Yaring detalye sa aton nga balita. Nga di malas, kag na-disappoint ang lalaki nga kawatan bangod na tukiban nga karton sang pizza box ang unod yagin kawat nga package. Iling rason yagin bini niya sa tubang sang isa kabalay sa barangay San Vicente, Haro, pasado ra sa isang aga, sandig sa kuha sang CCTV. Nakita niya sa kaili sa tricycle, nagpanaog, ginplaster ang package, kag naglakat pasunod sa zone 2 sa mga barangay, gamay lusot man sa barangay Our Lady of Lourdes, Haro. Wala sang ginalauman niya parse na mag-asawa nga tag-iya sang balay, kag makaduluda ang pagbilin sang lalaki, rason nga nagtawag sila sa barangay officials, sa rin nag-report sa polis. Nagpahamtang sa police line sa area kag nagabotman ang Explosive Ordnance Division sa Iloilo City Police Office, sa rin na-kumpirmar nga karton gid lamang ang unod sini. Nagabot man ang tagiya sang package, sa rin iya ginpahayag nga kawat sa guwa sang nga apartment pasado oras 5 sang aga. Sa apartment na sa Argiles, alin? Argiles? Oo, Argiles, Haro. Ayun. So, ginakawat dito, so nakita, siguro kayo nakita ka sa CCTV, ginbuksan niya pang parcel, check niya pang ano. So, pagkita yun ng karton, binili niya da. Kaya sa karon mga ka-K5, ginaimbestigaran pa sa kapulisan kung sino ang persona o kanang kawatan nga nagkawat sang parcel. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang
DT. Alas 6:32 na sa aga sa Balasan, Iloilo, Dorogista na dakpan. Yari ang report. Arestado ang isa ka 23 anyos nga lalaki sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sang Balasan Municipal Police Station upod ang Iloilo Police Provincial Office ukon IPPO Provincial Drug Enforcement Unit ukon PDEU sang Setyembre 8. Ginkilala ang suspetsado kay alias Intong Soltiro kag residente sang Purok Maya, Balasan nga ginakabig bilang high value individual ukon HBI. Nabaklan ini sang isa ka sachet sang ginapatihan illegal nga droga nga nagabalor sang 1,500 pesos. Dugang nga nakuha sa iya pag ginakopa ang 3 ka big hit sold plastic sachet nga suspected shabu. Sa karon nagabukatanan sang 69.7 gramos nga may standard drug price nga 473,969 pesos. Ang arestado ang yara na sa kustudiya sang Balasan Municipal Police Station kag magapangatubang sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5 Distrito. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginatulong 500. Alas 6:33 na sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang DTX 500 kag D3 Bayo. Sa balita regional sa Capiz, minilyon ka pesos kabili sang illicit cigarettes nakuha sa Rojas City. Rochelle Ebron sa report. Nakumpiskar pinaagi sa tingob nga puwersa sa mga katapo sang Regional Intelligence Division Office, Rojas City PNP kag Bureau of Internal Revenue ang ginabulubanta masobra 1 ka milyon sang illicit cigarette sa isa ka bodega sa Barangay Bulo, Rojas City. Sa exclusive interview sang K5 News FM Rojas, kay Nelia De Malata, Revenue District Officer sang BIR Capiz, nagdangat sa 34,500 ka pakete sang illicit cigarettes ang ilang nakumpiskar sa din ginalakipan sang modern cigarettes, Concord kag RGD nga ginapakayag wala sa nagkakaigo nga BIR stamps. Ang nasambit nga inisyatibo, kabahin sang ginpabakod nga pagpatuman sang BIR sa pagpugong sang pagdamo sang ginadumilian nga mga produkto sang tabako, pag-amlig sang kita sang gobyerno kag pagpasanyog sang patas nga negosyo sa rehiyon. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sang otoridad kag yara na sa ila kustodiya na kumpiskar nga illicit cigarettes. Balita regional nagikan sa probinsya sang Capiz. Ini si K5 Maria Rochelle Di Anon Ebron para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa probinsya sang Capiz. K5 News FM. Alas 6:35 sa aga sa Antique, ginatudlo drug pusher nadakpan gin high blood. Eileen Magbanwa sa report. Isa ra ka lalaki nga nadakpan sa sangka drug buy-bust operation ng naka-hospital arrest matapos nga nagtaas ang anang blood pressure samtang ginapatigayon ang operasyon. Ginkilala ang subject kay alias Toto Jeffrey, 43 anyos, residente kang Barangay Aureliana, Patnongon, kay ginakabig high value individual kag nabaklan sa Barangay San Pedro, San Jose, ginabanta alas 9:38 sa gabi, Setyembre 8, 2025. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Police Major Jeremy Ayan Magbanwa, ang acting chief of police kang San Jose de Buenavista Municipal Police Station, naging pahayag nga ang subject ang isa raman ka drug surrendery sa Banwa kang Patnongon kag nagdangat sa 3 ka bulan ng pagmonitor kang operatiba antes na tigayon nga mabaklan apang malawid rin diya nga naga-engage sa illegal nga droga. Dugang pa ni Police Major Magbanwa, andaman ginalantaw nga may koneksyon ang subject sa mga nadakpan sa buy-bust kang damlag lang kag may posibilidad nga tana ang nagasupply sa anda nga Banwa. Nabual sa subject ang mas o menos 70 gramos kang ginapatihan shabu nga may value nga nagadangat sa 490,000 pesos kag pangatubang sa kaso nga Republic Act number 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Panugyan naman ni Police Major Magbanwa sa mga nagahimo kang illegal nga padayon ng monitoring kang mga otoridad kag apisar nga naga-advance ang stratehiya kang mga drug pusher, naga-abansi man ang taktik sa kag procedure kang mga kapulisan.
Kag balita regional alinridya sa may probinsya kang Antique, K5 Eileen Rose Montero magbanwa para sa kampyon ng mga balisyo publiko kag Kalingawan, ang kampyon ng istasyon sa Antique, K5 News FM. DTX 500. Las 6:37 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX Coffee Mix. Sa K5 Network News, peke nga doktor arestado sa siyudad sang Olongapo. Roel Tarayaw sa report. Arestado ang isang Vietnamese national matapos masakote sa ikinasang entrapment operation ng National Bureau of Investigation bunsod ng illegal practice of medicine at pagbibenta umano ng gamot nang walang kaukulang permiso sa gobyerno sa isang establishmento sa lungsod ng Maynila. Kinilala ni NBI Director Retired Judge Jaime Santiago ang naarestong sospek na si Juan T. Tayen na may alias na Van Pam at Dokien. Nasakote ang sospek makaraang magpanggap na pasyente ang isang NBI undercover agent para sa cosmetic treatment kapalit ang kabayarang 105,000 pesos. Hinanapan ng mga otoridad ng lisensya mula sa PRC ang sospek bilang doktor at permiso sa pag-ooperate ng establishmento hinggil sa mga ibinibentang gamot, subalit wala itong may pakita. Haharap na sa patong-patong na kaso ang nadakip na dayuhang sospek. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiya sa buong Pilipinas, K5 News FM. Sa Valencia, Negros Oriental, balay nga puno sang illegal nga armas, gin-raid. Yari ang report. Sinalakay ng pulisya sa pangunguna ni Police Captain Donnie Coby Angeles, officer in charge, kasama ang mga operatiba ng 64 SAC, 6AB, PNP SAC at Regional Intelligence Unit Negros Island Region ang bakay ng isang lalaking may illegal na armas. Alas 9:44 ng umaga noong Martes, Setyembre 9, inilunsad ang joint operation sa Purok 5, Barangay Apulong, Valencia, Negros Oriental na may search warrant na inisyu ni Presiding Judge Marie Rose G. Inucando Paras ng RTC Branch 42, Dumaguete City. Target ng operasyon si Edgar Tuban, 42 anyos, may asawa at residente ng nasabing lugar dahil sa paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Na-recover ng mga otoridad sa pagpapatupad ng search warrant ang isang .45 caliber pistol, isang magazine, 3 buhay na bala at isang itim na handbag na naglalaman ng armas. Nasa kustudiya na ngayon ng Valencia Municipal Police Station ang mga nakumpiskang ebidensya at ang sospek habang inihahanda na ang kaukulang kaso na isasampa laban sa kanya. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko o kalingawan sa Negros. K5 News FM. DTX 500. Las 6:40 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Ginpakigbahi ni Anay DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez ang pila ka laragway nga nagapakita sang paldo-paldo nga kwarta sa Bulacan 1st District Engineering Office. Makita man sa laragway si dismissed DPWH District Engineer Henry Alcantara. Hindi man masabat ni Hernandez kung kay sino igahatag ang kwarta. Sanggin pamangkot ni Representative Antonio Tinio kung bala normal lang sa opisina sang DPWH ang amo kadamo kag pinaldo nga kwarta sa mga regular nga transaksyon sa gobyerno. Ang sabat ni Hernandez nga normal na lang ina. Las 6:41 sa aga, sa iban pa nga balita national ginadulong sang DTX sa Premium Coffee. Hugot kagin panginuwala ni Anay House Appropriations Panel Chairperson kag ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang aligasyon nga mayara siya sang 13 billion pesos nga insertions sa 6.3 trillion pesos nga national budget subong nga tuig. Ginapanindugan ni Co nga ang mga isyu nga ginpagwa ang hindi lang ginimbento o kung ginhimo-himo nga may matag nga motibo sa politika kundi ginhimo ini agod palibugon ang ulo
sang publiko kag isaylo ang responsibilidad sa iban. Gindugang pa sang opisyal ang 2025 General Appropriations Act kag mga provisions ini ang indi para sa iya nga mag-decide bangod ini ang ginaprobahan sa mataas kag manubo nga panalgan sa Kongreso kag ginpirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Suno sa iya may mga tion nga ginveto ang pila ka provision kag wala na release ang pondo. Ang aligasyon ang ginbuyagyag ni Davota sa Representative Tobias Tiangco nga nagtestify sa Senate Blue Ribbon inquiry sa issue sang flood control projects. Las 6:42 na sa aga sa dugang pa nga balita national. Ang balita ginadulong sang DTX 500. Pag-deploy ang National Capital Region Police Office sa NCRPO sa masobra 1,000 ka mga pulis sa Biyernes, September 12 sa ginalauman nga series ang protesta may kangtanan sa flood control anomaly. Suno kay NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo, 1,250 ka mga pulis ang ika-deploy sa mga nagapangunang nga lugar kung saan hiwaton ang protesta. Pila sa mga partikular nga lugar amo ang Mendiola, opisina sang DPWH, Senado kag House of Representatives. Mayar man sa 1,300 ka mga pulis na nakasanbay agod magserbe nga backup kung kinanglanon. Dugang pa ni Asilo, 4 ka grupo ang nagpahayag nga magahiwat sila sa Black Friday protest agod pakamalauton ang nagapadayon nga corruption sa pungsod. Las 6:43 na sa aga sa katapusan nga balita national. Ang balita ginadulong sang Extend Food Supplement for Men. Ginluwas sang maisog nga mga tinawos sang Philippine Marine Corps ang 3 ka mga mangingisda nga na-stranded sa tunga sang West Philippine Sea sa sulod sang 2 ka adlaw. Sa initial report nga gitpagwa sang Marine Battalion Landing Team 9 o kan MBALT 9, ang mga na-rescue nga mangingisda amo sanday Romeo Carta, Rogin Santillan kag Axel Gonzaga. Naibaluan nga sa imbestigasyon nga ang rason sang ila pagbulagay among dalagko kag mabaskog nga balod nga hinalit nga nag-igo sa ila nga sakayan. Bangod sa ila kahimtangan, gilayon nga ginhatagan sang Philippine Marine Corps ang mga nasalbar nga mangingisda sang bastante nga pagkaon, matinlo nga tubig nga imnon kag gilayon nga ginhatagan sang bulig medical. Ini agod masiguro nga ma-assess ang ila condition kag masabat ang anuman nga medical needs matapos ang ila pag-antos sa kadagatan. Alas 6:44 na sa aga. Oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang odor under, wala sang langsa, Klinika Spore Biotics. Sa Mexico, napulo ka mga tawo ang patay matapos nagbunggo ang train sa double-decker nga di pasayro nga bus sa Mexico. Sunod sa Civil Protection sa Mexico, 41 pa ang napilasan. Natabo ang aksidente sa banwa sang Atlacomulco. Sa liin gulpi lang nagtabok sa riles ang bus kag nabungguan sa nagapadulong nga train. Yara na sa custody sang pulis ang driver sang bus samtang padayon ang maid-id nga investigation. Sa dugang pa nga balita international, sa Jerusalem, 6 katawo ang napatay matapos kinutang sa Jerusalem, samtang 8 man ang pilason sa insidente lagip ng isa ka Palestinian. Suno sa otoridad, nag-abot ang 2 ka suspects sakay sa salakyan kag nagpalupok sa armas sa mga tao sa isa ka bus stop sa Ramot Junction. Isa ka off-duty nga soldado kag isa ka sibilyan ang nagbalos man sang pagpalupok rason nga napatay ang mga suspect. Ang mga biktima ginalakipan sang 5 ka mga lalaki nga nag-edad 25 tubtob 79 anyos kag isa ka 60 anyos nga babay. Suno kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, imbestigaran niya kung paano nakalusot ang mga suspect. Las 6:46 na sa aga, subong adlaw Miyerkules, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch.
Alas 8 sa aga, tubtob las 5 sa hapon. Sa Klinika Miag-Aw Branch, kada Domingo may free consultation. Samtang sa Pasig kag Kalinog branches, kada Lunes kag kada Huwebes. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Sporbiotics kag DTX 500. Plano sang Pilipinas nga makalabot sa Taiwan ang produkto agrikultural sang Pilipinas. Sunod sa Department of Agriculture nga ini matapos ang madinalagon nga pagpasakop sang pungsod sa Taiwan Smart Agri Week 2025. Sa among nga programa nakita sang DA ang dako nga potential para didto madala ang fishery kag agricultural products sa Pilipinas. Ginpahayag ni DA Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara nga ang among nga tikang ang santo sa pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mapasanyog ang agrikultura kay makilala ini sa iban nga pungsod. Sa reference rate, 186 pesos and 80 centavos ang baylo sang isa ka Kuwaiti dinar. 148 pesos and 48 centavos ang Omani Rial, 77 pesos and 22 centavos ang British Pound, 80 pesos and 52 centavos ang Jordanian Dinar, 64 centavos ang Lebanese Pound, 56 pesos and 80 centavos ang United States Dollar, 76 pesos and 96 centavos ang United Kingdom Pound, 38 centavos ang Japanese Yen, 7 pesos and 28 centavos ang Hong Kong Dollar, 71 pesos and 61 centavos ang Swiss Franc, 41 pesos and 16 centavos ang Canadian Dollar, 44 pesos and 27 centavos ang Singaporean Dollar, 37 pesos and 43 centavos ang Australian Dollar, 150 pesos and 66 centavos ang Bahraini Dinar, 15 pesos and 14 centavos ang Saudi Arabian Rial, 44 pesos and 10 centavos ang Brunei Dollar, 35 centavos ang Indonesian Rupiah, 1 peso and 79 centavos ang Thai Baht, 15 pesos and 46 centavos ang United Arab Emirates Dirham, 66 pesos and 82 centavos ang Euro, 41 centavos ang South Korean Won, 7 pesos and 96 centavos ang Chinese Yuan, 40 centavos ang Argentinian Peso, 10 pesos and 47 centavos ang Brazilian Real, 8 pesos and 95 centavos ang Denmark Kroner, 64 centavos ang Indian Rupee, 13 pesos and 47 centavos ang Malaysian Ringgit, 3 pesos and 4 centavos ang Mexican New Peso, 33 pesos and 72 centavos ang New Zealand Dollar, 5 pesos and 69 centavos ang Norwegian Kroner, 20 centavos ang Pakistani Rupee, 3 pesos and 24 centavos ang South African Rand, 6 pesos and 7 centavos ang Swedish Kroner, 44 centavos ang Syrian Pound, 1 peso and 87 centavos ang New Taiwan Dollar, samtang 36 centavos ang Venezuelan Bolivar. Las 6:50 na sa aga, blessed morning kay Sir Florentino Tingson Games Jr. Sir Florentino Tingson Games Jr. kay Sir Ontoy Pingason and Ma'am Percy Pingason sa Sohoton, Marotac Nuevo, good morning. Jordan Sumido, Sir John Glenn Gulmatico, blessed morning Ma'am Betty Soloso and Sir Bebot and the family sa Dueñas Iloilo, good morning. Pangapidon kamo dyan DTX Coffee Mix. Ma'am Rowena Dioso, Nek Pradilla sa Sook Arevalo, Tabski Diaz, Rowena Dioso kay Manong Boy Berhamin, Isagani Boy Berhamin sa Rojas City Capiz, Manong Boy, good morning. Good morning also kay Ma'am Fatima Loretta David Lasquite, Ma'am Isabel Lasquite, kay Ma'am Isabel Istemera and Ma'am Elena Guelos sa Barangay Pulao, Dumangas, Iloilo. Mga pakaisa ni Ma'am Laura Sumagaysay, Sir John Lee Sarabia, Nini IC Jane Vasquez Sarabia, Sir Rick Mapa, Sir Mark Paul Aguilar Temelo, Ma'am Irene Vasquez Sarabia, good morning. Sir Jesse James Garvilles, Jade Garvilles, himos na may klase. Angging Palma Aldrin Berey, Ma'am Mirnalyn Espanyo Cofreros, Ma'am Mirnalyn Espanyo Cofreros, good morning. Ma'am Gemma Criseli Sumido, Aldrin Berey, Lucas Isgani Lucas, himos na.
Tristan Wayat Gulay, Julio Sancho Abelarde Medina, Edgar Badbadon, Ma'am Raquel Gubatanga, Hedrich Blisario, Sir Hedrich Blisario sa Maasin, Iloilo, Sir Rolly Bandianon Bunyi Jr., Sir Nonito Sombong sa Rizal La Paz, Jerel Burgos Nanangonan, LNJ Store, Pastor Bobby Eriman, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Rica Domingo Kisto, Bishop Don Guines, and Ma'am Ching Don Guines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Domangas, Iloilo, Sir Bambu Nava, Kong Bebot, Ma'am Ding, sa Ermita, Domangas, Iloilo, blessed morning. Kay Sir Edgar Badbadon, Mayor Jerome Jocos, and Sir Jomar Kibrabit. Jomar Kibrabit sa Vikings Taxi 2531. Kag sa mga pasayro, tumar na sang D3 Bayo. Sa sports news, sa tennis, nagsaka sa ika-61 nga pwesto sa World Tennis Association Rankings si Alexandra Iyala matapos sa iya maragtason nga kadalagan sa Guadalajara 125 Open sa Mexico. Kasi din siya ang una nga Filipina na nagdaog sang WTA singles title. Bangod sa kadalagan, nagsaka sa 14 ka rank si Iyala ikan sa anay 75th nga pwesto. Kinutos niya si Pana Udvardi sang Hungary sa score nga 1-6, 7-5, 6-3 sa finals sa isa ka come from behind win na ipakita sang kapag-on kag dedication sang Filipina netter. Nagkuha man ni Iyala ang unang kadalagan sa Grand Slam main draw sa US Open antes na eliminate sa second round. Teniente Gimo! Si Teniente Gimo gapamate. Good morning, Lori Abadonyo de la Cruz. Kaiser Boyok de la Cruz sang Rosario Domangas, belated birthday greeting sir kahapon. Boyok de la Cruz, happy birthday sir. From Ma'am Lori Abadonyo de la Cruz, tumara kamo sang DTX 500. Sa entertainment news, gin-ilog-ilog, gin-impersonate sang komedyante nga si Michael V ang controversial nga kontraktor nga si Sara Diskaya. Kilala sa iya mga comedic skit kag parody, ginpakigbahay ni Michael V sa Facebook ang kaugalingon nga naka-dress up kaangay sa DPWH kontraktor nga si Sara Diskaya. Gin-recreate sang komedyante ang look ni Diskaya nga nakasuksok sang brown plaid blouse. Sang ini ang una nga nagtampong sa Senate Blue Ribbon Committee hearing angot sa maanomalya nga flood control projects. Sa gin ilog sini ang buhok kag ang alom la ni Sara sa kilid sang ilong. Ang mag-asawa nga Diskaya ang sakaron nagapangatubang sang investigation sa maanomalya nga flood control projects. Sa din madamo ang maini sang giningadlan nga mga politiko na may kangtanan sa among nga korupsyon. Sakit na si Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang. Las 6:54 na sa aga. Sa balitang extra special, ginadulong sang Clinicas for Biotics kag DTX 500. Yawan matakwakal ba? Solo lawas eh. Alexa, get well soon na langga. Tumal ka na D3 bayo kag may TC. Abi, hindi ka bala magpulaw bala. Sino naman ang nagapapulaw sa imo ba? Di balo ko nga nagahibok-hibok sa mong imong heart. Yalay. Bayo na. Sa balitang extra special, sa Turkey, Sir Bebot Soloso Mambete, Pastor Don, Ma'am Dorothy Bacalangco, kay Ma'am Marlene Intigera, kay Ma'am Bebing Mateo and Sir Jack Mateo sa San Juan Molo, Sir Liam Will sa Panta, Lenny Pedroso Daribas. Kung dali sa Pilipinas may mga babae nga kulang sa height, ang gusto nga magtaas kabangdanan, madamo lang sang ginainom nga suplemento para madugangan ang height. At kung mag-New Year gani nagakabit sa balayan. Pero dito sa Istanbul, Turkey, Pastor Bobby Iriman, Ma'am Rose Kabangaling Bagi kay Sir Glenn Celestre, problema sa mga babayi ang ila mataas nga height. Bangod sablag ini para makakita sang kagugma. Bangod diri pila ka mga mataas nga kababayan ang nagapaidalom sa procedure kay ginatawag nga limb shortening operation. Limb shortening operation agud magputot kag magdako ang tsansa nga makapamana.
Bangod sa sining nga trend, Ma'am Marita Liamet Selina, Ma'am Laura sa Magaysay. Madamo na sa mga clinic sa Turkey ang nagbukas kag nagatanyag sa mga operation para sa mga babae nga luyag mabuhinan ang height bangod sa pagpati nga ang petite stature is more desirable. Helmer Felicidario, Dulunan Power. Jim Ray Siman, nga akon petite, baka silingon putot, mas desirable. Depende guro sa beholder, depende niya sa taste sang tao. May ara man niya nga type niya mataas. May ara man nga tambok. Di man tiyamak, sorry, tambok ha. Kuan bala ng chubby. Ay may ara man niya gusto sang mahamay-hamay. Ikaw, Sir Paul, anong gusto mo? Medyo slim, no? Ang gusto ko, mahamay-hamay. Good man! Ang gusto niyo bala si Buds? Napagkatid, sino na si Buds? Ako na ya! Problema niyo pa na bala? Gusto ko yung mga mahamay-hamay. Hindi takon, gusto ka pasinsag na. Hindi man gina-offend ko mga palangga sang duta. Yan ang matimuro ko mo ng height ya. Importante ang tagipusoon. Nasa 57 sa aga. Bisap doon, Mamitseng! Bisap doon, nagaragumo! Tingyan tigbo. Say serte, gali sa paseo. Happy birthday, Anton Bersamin! Anton Bersamin, happy birthday! Jethro Michelina! Beth Idarlilia, good morning! The Lord Himself is caring for you. He is your defender. He protects you day and night. He keeps you from all evil and preserve your life. He keeps His eye upon you as you come and go and always guards you. Ang Ginoo nagatipig sa imo, ara siya sa imo tupad sa pagprotektar sa imo. Ang init sang adlaw indi makahalit sa imo ukon ang siga sang bulan kun gabi. Tipigan ka sang Dios sa tanan nga katalagman. Tipigan niya ang imo kabuhi. Ang Ginoo magatipig sa imo subong hasta san-o bisan diin ka makadto. Psalm 121 verses 5 to 8. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Nami tambok ted kay hagabol. Pero ang ako nga tipo, Ma'am Betty, mahamay-hamay. Ma'am Aisha Ahmad, Mary Ann Iparosa, Jinray Siman. Lasay 59 sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Norberto Jolin Montaño, Ma'am Nening Montaño Bianya, Jerlan Sumido, good morning. Magpamati sa Health Alert. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa